Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:09. Maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Sa malabutan sa aton sini nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Subong adlaw yan kita sa Martes mga kaksyon, Mayo 25 na 2021. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, aksyon at tahupon ini naman sa aksyon Bryan Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo Tob las 9:30 sining aga sang Martes. Aksyon Hotline. Sa gihapon pahanumdom sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, sa pila na kabulan ang nagliligad na paidalom kita gihapon sa modified General Community Quarantine mga kaksyon. In short, tanan nga health protocols dapat naton pagasundon against COVID-19. Aksyon Hotline. Ang curfew mga kaksyon sa probinsya sang Negros Occidental nagapabilin las 8 sang gabi, Tob las 4 sa the following morning, while diri sa syudad sa Bacolod las 11 sang gabi na naman, Tob las 4 sa kaagahon. Aksyon Hotline. Anong balang dalag ko nga balita nga dapat naton tutukan sa aton sini nga pagpangalagad sini nga aga? Aksyon Hotline. Sa mga balita, makaksyon dito ya sa nationality subong nga adlaw, ginbulaga na naman kita sa pagsaka sang presyo sang petrolyo. Aksyon Hotline. Ang diesel kag gas wayon tat nga nagasaka-saka mga kaksyon kag di ko na lang paglawagon ini kay way mantagyapon. Aksyon Hotline. Wayon tat daway naman nga pahilabot ang aton sini nga mga government officials nagahipos-hipos naman nang sila. Sige na lang, pabayaan ta na lang ni, kayahon ta na lang ni, sustiniron ta na lang ni. Aksyon Hotline. Ang panghangkat ni pandemya nagapadayon ang saka sang petrolyo kag nagapanguna nga balaklon sa merkado para sa aton sini kinanglanon, nagapadayon ang pagsaka man. Aksyon Hotline. Daw lain yang nagaus-usubong. Ang pagsaka daw hindi mo nagid mapunggan. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita sa national mga kaaksyon parte iya sa COVID-19, ang DOJ o kon Department of Justice makaaksyon sa pagpanguna mismo ni Justice Secretary Bernardo Guevara nagmando sa National Bureau of Investigation nga imbestigahan ining ginatawag vaccination slots mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Parte diyang Pinoy basta negosyo madasig kita galing kay ang iban illegal. Aksyon Hotline. Oo, illegal mga kaaksyon ang DOJ order number 120 mga kaaksyon nagasiling nga dapat pangitaon gidini kag kasuhan ang sinuman nga madakpan siri. Aksyon Hotline. Ang PNP man si PNP Chief General Guillermo Eleazar nagmando man sa Criminal Investigation and Detection Group nga pangitaon gid ang persona behind sininasambit yang vaccination slot nga ini. Aksyon Hotline. Ang PNP may ara na sang natumbok nga personalidad pero ang kinahanglan ipagigid sa husto yang proseso. Aksyon Hotline. Ang vaccination slots nga makaksyon may isa ka persona nga ginbooking siya sa nga high school friend nga ginoferan niya sang 12,000 to 15,500 pesos nga gusto magpabakuna. Aksyon Hotline. Grabe no. Hambal niya i-text o i-chat mo lang ko hambal sining suspect
kay may ara kita nga kuhaan dira sa may San Juan kag Mandaluyong iyang local government unit to. Oh, kuan ka lang, chat ka lang kay amo nang kantidad. Tapos ginpakitaan pa sining suspect sang deposit slip la or para ebidensya no nga amo ni may mga transaksyones ako before nga amo ni ang pwede magkapabakuna nga di ka na imo ya magsagi kahulat. Di nga mabayad ka gid imo iya kay libre malin sa gobyerno subong. Remember ining bakuna nga ginapang inject subong dispongsod Pilipinas tanan ni free from other countries mga kaksyon ginadonar lang na di sa aton. Tapos iba niya ginabaligya hindi mo gid makuanong katuntuhon sang tao ara gid na. Kung paano lang makakwarta paagi bisan illegal hala padayon kung maintuan ka da ti disgrasya kay. Sige, kahapon man mga kaksyon sa na-mention tana sa House Committee na dira sa my House Committee on Economic and Affairs mga kaksyon kag House Committee on Social Services ginapasar na ining 405.6 billion pesos nga bayanihan 3 mga kaksyon, which is ang 216 billion pesos diri para na ni sa ayuda naton no nga mga 110 milyones ka individual. Makabaton kita sa tag 2,000 pesos. Oo, karon kay i-check tani kung ano na ang dugang development sini para makabalo kita kung saan ni maabot sa aton ini. Kabalo ko nga layo-layo peng lakton niya sini kay masaka pa ni sa Senado, plenaryo, Senado, lamesa ni Presidente Rodrigo Duterte pero mag-amoning halos 95 or 95 to 99% nga mga kongresista naga-support sini. Ati daw kuana ni daw takway lang nga nagadahog sa lingagngag mo. Kuala niya gasumpit lang niya maginamo sa nga mga asahi mga kaksyon. Ang diri iya nga mga balita sa lokal diri sa balita lokal makaksyon kay nasang aga may ara sang sunog nga nagluntad sa isa ka karinderya dira sa may barangay Estefania. Halong gid kita kay bisan maulanon ang panahon daw kasingki gyapon ang sinunugay. Kag kagabi yati may nagkaladakpan nga 66,000 pesos ang ginapatihan Shabu diri sa syudad sang Bacolod way maniundang ho. Kagabi lang ko nagmuno sa inyo nga tatin nyo na lang kagakalatumba ng mga involved sa illegal nga droga padayon mas lagapon. Basi gusto nila guro nga dason sila nga magtiling kaya naman da sa hilit-hilit ho. Ang tanan lang nga nagkalatumba di nga ginapangwigit lang sa kwan sa mga katubuhan, sa mga kahilamunan. Halos, hindi man halos tanan pero halos may mga kaso yang illegal nga droga. Kag biyahe makaksyon sa Kayan Pandagat to Iloilo back to Bacolod. Kwanta na karon tadlongon ta ni karon kay confusing sining biyahe-biyahe nga ini kadamo sang reklamo. Kag balikan taman karon ko may time kumusta nang Sumag River da? Oo, dasi dalon tala ni paisog-isog sa tagiyada ang nahimo da nga reclamation da. Kinahanglan na mga pumuloyo da sa barangay Sumag sa pagpanguna ni Barangay Kapitan Carmona kay amon na gid man ning gatindog subong kada kapakig-away da. Seryosohon yun kay para ni sa aton sini kayuhan diri sa Bacolod kag dira man sa Sumag. Kag mga opisyal sa Bacolod di tani pag pulupabayan bulibuligan tani pawala tani pila ka adlaw ko disgrasya tani sinong basulon tani. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Las 8:17 na sa aton nga pagpangalaga hindi ta pagpadugayon pa mga kaksyon. This time let us check Lone District Congressman Greg Sataya mga kaksyon diri sa syudad sang Bacolod kung kumusta na ang development sining nasambit iya nga Bayanihan 3. May mga initials na ko nga ginhambal sa inyo mga kaksyon. May mga initials na ko nga ginahambal sa inyo regarding sini. Pero ano gibla ang iban pagin nga kaundan siring nasambit iya nga Bayanihan 3. Let us check abe si Lone District Congressman Greg Sataya abe. Para makahibalo kita sini kay prangkang istorya kita tanan ako ikaw nga nagapamati dira luyag man ta makakwarta man kag ayuda ini sa gobyerno. Although ngati kon isipon mo gid ka sikwawi bla kay ina blang apati ang mga milyonaryo, bilyonaryo lakip diri sa paghinatagay sining tag 2,000 pesos. Kaya bilog nga Pinoy mo, bilog nga mga Pilipinhon ang makatilaw sini mga kaksyon. Oo.
Okay, sige. So sulita lang biday kay base na tsambahan lang, ho. Base matsambahan. Base ikaw ang mga utod tada nga iban, ang mga kauturan naton diri nga ti inang wala na gid. Amo na ning panahon nga ti makatilaw-tilaw man kita bisan gulo gagmay sa sulod sa inyo pamilya da kon mga 5 kamok bilog abe, pati mga kabataan. Lakip kamo siniti 5,000 man ang batunon eh. Why Aksyon Del? Sige, kung hindi pag-usika na itong chimpo lumpat, anay sa kay Librelia, Aksyon Doors, no? Kay Librelia, lumpatan, tanay sinima tiniyon, ang Philippine Coast Guard, kay kadamo sa nagapinamangkot, kay kanugon sa time ta. Kadamo sa pinamangkot, kung diin gibla ang stop biyahe lang. Ang Bacolod to Iloilo City. How about naman niya ang Iloilo Province iya to Negros Occidental and Bacolod. Ano may biyahe lang kita dire? Amo nang i-check naton kay kadamo sa nagapinamangkot kay dawa ay nagasalalanto ini, no? Kadamo sa naghambal nga diin ang wala biyahe. How? Kaya hambal nila ang Dumangas to Negros ga biyahe man lang. Di mo na gani klarohon ta kay ang untat biyahe, ang moratorium sa 7 ka adlaw, amo ini ang Iloilo City. Gid lamang. Di separate man yang Iloilo Province. Amo na why ito nahambal nga Iloilo Province, mga kaksyon, kundi Iloilo City, gid lamang, no? Going to Bacolod and Negros Occidental. Damo nagapamangkot kun nga no, may ara sang gabiyahe sa Dumangas. Tiyan mo na nga parang iban makaibalo man karon subong nga aga angot sini. Wais laga sinabat Aksyon Doors. Nakalipat na sila. Nalipat sila. Sige, testingan ko bidri ko. Nanong sige, dali gid lang kay gina-check nato na aton sini nga mga contacts, mga kaksyon. Wala Aksyon Doors? Wala. Lumpat kita sa PDEA. Si Aksyon James kakadlaw siya lain dito. Masensya lang kay mga resource person ta masiga pamahaw ni sila. Good morning sa kay nung Ederica Forto sang OTTG naga-monitor sa Sirimat Trion. Lumpatan ta ng PDEA ho PDEA ara na. Sige. Ang PDEA lumpatan ta pasensya gid sa mga tagpalamati naton kay kinahanglan ta gid nga ma-interview ni sila ano. Sa sini nga mga tiniyon, mga kaksyon. Kay duwais lang as nabat Okay, sige. Dali gid lang. Alang-alang sila. Dali gid lang last 8:21 sa aton sini nga pagpangalagad, mga kaksyon, no? Ang iya sa PDEA, mga kaksyon, sa siringa mga tiniyon, si Sir Gomez, ara na sa aton siringa linya. No? May connection ini, madamdaman nyo si Michael de Villagracia, nga patay dito sa Rizal Province, mga kaksyon, tinalikdan nga simana. And ginakabig ato siya diri sa Negros Occidental. Nga amo ang dako-dako man kung illegal drugs ang paghahambalan. Kagabi, mga kaksyon, sa report ko sa inyo, may duha nga gin pang tumbaman nga si JV de Guzman kag Jordan Abrigo. Ini sila nga duha didto pinang tumba sa may Muntinlupa sa isa ka buy-bust operation. Kag nakuha sila 2 ka 45 kag ang bottle money nga 1.5 million pesos, pero ang balor sang shabu nga nakuha sa ila 68 million pesos. According to iya sa kay PNP Chief General Guillermo Elizar, ang coverage kag na dulungan nila sang illegal nga droga, Visayas and Mindanao. Nagaumpisa sang biyahe dira sa may Batangas via Roro kag ginakarga ini suno kay Elizar sa mga cargo trucks. Amo na, mga kaaksyon, now diri sa aton sa Negros kag Bacolod, ano ayhan ang pag-interpret sini, anong dapat nga himuon tas ni? Online sa hotline. We have on the line na PDEA Negros si Sir Nicolas Gomez. Sir, good morning. Sir, mayong buntag kag mayong buntag man sir sa imong mga tagapalamati, Sir Bryan. Bisan grabe na ning away ta sir sa pandemya, halin pa nagligad nga tuig. Si Shabo nag-aaway. Nagasigi magyapon sa mo duway gid matak-in, sir, no? Yes, sir, kita nag-evolve man sila dire. No, nag-evolve man sila, nag-upgrade man sila sang ila sila nga mga gina-ideya man. Anyway, sang before sa imo, sir,
amo tangin mention ko nga may duha naman nga nagkalatumba to kag gina-link pa ni gani ining duha nga sa day JV kag Jordan, Abrigo kag JV de Guzman sa kay Divine Gracia nga taga Syudad Sang Silay. Pero according kay PNP Chief Gil Eliazar, kung ako pag-intindi ito, gina-confirm niya nga ginakarga ini sa mga cargo trucks going to Visayas and Mindanao. Sa parts ng PDEA, sir, ano ka stricto kita subong, sir, to bantay sa sini nga mga pagbiyahe, abi, sir? Yes, sir. No, ang sir, no, kumbaga, sir, before sila nga pandemic, sir, actually, sir, may mga gitawag kasi nang gitawag na shabuling gusto na kabayo o ibang human courier. So, pero sa atong information, subong, during the pandemic, nangadula na sila ng mga human courier. Kundi ginagamit na subong ng mga legitimate na mga courier company o yung mga courier service na mong ginagamitan. So, ini ito sir si JV kag Jordan posible sir na amo to silang nagapadala diri sa aton through this tama na sa mga rolling cargos kag mga courier companies. Dahil although gina-verify nato yung pangalan sa kung ara di man di sa aton kung may mga activities di man di sa aton. Pero ang possible sir na ini sila nga duha amo ni sila nagapadala. Pagkatapos sa ato kaya mo gani nakita man nato subong sir during this time of pandemic na yes sir wala naging mga kabayo subong ni mga human courier kaya mo gani hindi basta-basta makabiyahe subong ang mobility naton limitado so hindi na sila basta-basta makabiyahe. So kaya ginagamit ni subong ng mga courier companies pag ining mga rolling cargos naton sir. So back sa imong question sir no kung anong ginahimo naton sir. Amo that is why sir intensify hindi lang nato sa aton diri sa Negros Bacolod kundi pati man sa iba ng mga provinces ini ang pangtawag ng mga canine intervention unit naton sir. Nandira mi pag-dispatch sila sa aton mga terminal sa aton mga ports para gani prevention kag deterrence na magpasulod diri sa aton. Ang sa aton diri sir no together with the Coast Guard sa aton maritime may ara kita tawag sir na coastline interdiction kag seaborne operation. So actually naka seaborne kita sir no kay kumbaga sometimes sir in aton mga ports kag aton mga seaports ginalikayan man sini mga sindikato kaya ginagamit nila ini mga motorized bangka pagi sa aton mga coastlines no. So that is why in aton coastline intervention kag seaborne operations amo man siyang makabulig na masita ini mga motorized bangka na ara maski diin lang sila magkadto din sila magdunggo kaya di sa aton mga peace ports kaya para mo gani prevention man kag deterrence gihapon sir. Okay. So yes, sir. So sa mo sining sitwasyon sir ano man ang mga gina-mention mo da nga mo ning ginapadalhan galing kay hindi taman ni sila ano man may kung may makuha dabi sa ila ano ang mga case sa katubangon na sa may ara man sir ulwaay anyways dugay din nga question ano pero sometimes sa kalipat kita anong atubangon sa sining mga grupo or ini nga mga tao sir. Ang problema naton sir no kay nagagamit na sa mga fictitious name. Yeah, for example sir kung magapadala sila I remember na itong I think it's February na may transaction kita no na from Metro Manila ipadala via in legitimate na courier company. In fact dito ang ending dito kami sa Dumaguete because gani kaya mapadala from Metro Manila ang negotiation pa lang wala pag-ipadala. So mag-negotiate pa lang ato pa sila sa Metro Manila mag-negotiate lang kung diin kuwaon. And ang ending dito sa Dumaguete nato nakuha ang mismo itong package. So that is why inapon din sila basta-basta kasi madali magagamit sila mga fictitious name. Hindi ito matrace. Ang nakasuhan din ang naton sir itong nagabaton dire. Ba kaluluoy gid no? Nagbaton dire. Yes sir ang nagbaton din lang. And kung unang magaluoy sir kaya minsan nagabaton itong ginsugo lang tagaan lang. Kaya panapadalman man nato itong investigation para gina-trace natin kung sino nagpadala. Kung sino gid ba nang tutuod gid ba nga awid diri sa aton nga siya gid ang nagasalot nagabaton sini mga items. Dumduman ko to may ara to taga Singkang Airport atubla mo atong ginsugo timbang lang tos puloy-ad dumduman mo na sir nga pila ka milyon to. Correct sir. Amo siyang ano to sir although ini nga mga ipagsugo man siya may mga history naman gyapon sa mga
sa about sa droga, pero mo gani. Ano lang ini sila no, ginang because lang kay na ano lang sa kinahatagan sila sang pila ka 5,000, 3,000 so naglando na sila sa mga Grabe. Ang courier, sir, budlay gid sila kasuhan ng courier. Ano man, di ba ginabuksan, gina-check man na nila mo nga, di siya boni, di sige mas lagyapon. Actually, sa ilang mga legitimate na mga courier companies, ano, may mga ginahimo man sila sa Japan sila ng mga may ginahimo man sila ng mga action para gani mapunggan nila. But not all the time din siya na ma-detect nila considering gani nga gahimo man magipaagi ng mga sindikato kung paano nila mapalusot kung siya ng mga kontrabando. In fact, no, kung atong makita ito maarag gani kinabutang minsan sa mga sapatos, no, sa mga rice cooker. So hindi nato mabalaan kung amo gani kinahanglan gid may ara kita K9 no. Para lang gid lang mabalaan nga may droga gagda kay physically hindi mo gid siya mahambal na kontrabando ang sulod, sir. I see. Sige, ma-divert ko gamay, sir. Kundi ang sila'y PNP gin-confirm gin man nila sa nga ato napatay sa Rizal province to si Michael Di Vinegracia based man sa panugdaon sang utod kag amay. Anong effects ni sir? Kay ginakabik man to nga dako nga lord sang droga diri sa Negros. Anong effects ni sa paggiho diri sa illegal nga droga sa Negros, sir? Yes, sir. Ang Divina Gracia Drug Group, sir, isa sa gina-consider natin sa mga pinaka-aktibo nga drug group. Drug groups diri sa aton sa Negros ug sa Bacolod. So, in fact, ito si Michael, sige ito siya gina-mention no, sa aton mga operations kita, siya gina-mention no, as source sa droga sa aton. So, ang iya pagkadula sa tako nga epekto no, sa supply diri sa aton. Kaya mo gani, kung i-connect natin sa itong duwa man na napatay, kung si JB kag siguro kung sila gid man ang nagapagal sa aton, kag nakuha man sila. So, eventually, sir, natin supply dire kay ini sila man sa isa sa mga dagkong source sa aton. So, medyo mabuhin-buhinan din sir na aton supply dire sa aton, sir. Sa inyo ganay monitoring, sir, may pila ka nga drug group diri sa Negros kag Bacolod, sir, so far? Yes, sir. Kung may kita yung active drug groups dito sa Negros Occidental sa Bacolod. Actually, sa aton records, we have 9 active drug groups na operate sa Negros sa Bacolod, sir. Pag ining Divina Gracia, isa na sa mga aktibo na drug group na nag-operate, sir. So ano, sir, ang patay na si Michael Abi, ano may monitor ka mo, sir? May nagbulos na sa iya sa nga plangakuan? Amoy na atong tanaw sa bong, sir. Actually, ginagawa na natin sa bong, sir. Kay actually, ining Divina Gracia drug group, sir, may ara ini sa sub-drug group. So, although consider naman yung mga sub-drug group nato na inactive, pero tanaw nato na subungan na patay na gina mismo ang main drug group leader. Base ini sila tumaw naman, sir, no? Posible may magtulos mismo sa pwesto ni Michael o kaya madula ini siyang Divina Gracia kag ini mga sub-drug group na ini amo naman ang mag-operate maging main drug group naman sila. So mabalaan na natin sa in the future kung halimbawa may mga operations kita kag during sa aton mga interviews kung magwa ang mga pangalan sini mga personalities nga sa sini nga drug groups. Sige. Okay, sige, sir. Ang imo panugyan, sir, liwat sa Bacolod kag Negros Abi regarding sini kabalo kitang PDEA, PNP kag iban pa nga otoridad nga nagabantay sini nga illegal nga droga, although nga do kabudlay gid man sila papason, pero ara nagapadayon ang inyo sini nga operation, sir. Go ahead, sir. Yes, sir, no, ang tanan sir na mga law enforcement units, no, atong mga kami sa PDEA kag sa atong mga kapulisan naton, sir, no, kag law enforcement units naton anti-drug operations intensified subong. So that is why ato na lang gina-pansin ini na mga personalities nga pag nag-engage pag isining nga droga nga siguro ang sige nato gina-consider high time already no na ila untatan ini siya nga mga negosyo kay why gini may pakadtuan sino and may mga programa ang gobyerno para sa ila. So amo gani so ginagawa nato ano ko termi ang hambal sa amon Director General na hindi kinahanglan na may madakpan kung preso o hindi kinahanglan na may mapatay sini nga droga ay sini nga balikan ta patapos na to tani mo.
Okay, balikan ta si Sir Gomez. Ano? Aksyon Hotline. Las 8:33 na sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon. Ano? Wala untat din siya, boss Bacolod mo. Sir, before ta nadula, sir, go ahead na, sir. Yes, sir. Yes, sir. Amo to sino, why hindi kinahanglan sino may madakpan sa priso. Hindi kinahanglan nga may mapatay. Sino nga atong kampanya batok illegal nga droga kay may programa ang gobyerno para sa sino man nga gusto mag-surrender, sir, kung sino gusto magbago, sir. Sige. With that, sir, good morning. Kag salamat. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you very much, sir. Halong kami, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Aksyon Hotline. Okay, las 8:33 sa aton sining pagpangalagad ti aminado ang PDEA nga may kabudlayan sila labi na gid kon sa mga courier abi kwan man kung kisa mayara guro sang gamay man gurong connection man eh. Aksyon Hotline. Sa mga linagsanay nila makon mo na sa Bacolod ang transaksyon nga ipadala pero sa Dumaguete nagtupa. Aksyon Hotline. Oo, kudos man sa aton sining mga otoridad nagahimo gyud sila sang tikang. Galing kay ti kon isipon ta sila man lang ginabantayan man sa nagapadala sa ning illegal nga droga. Aksyon Hotline. Plus 8:34 na. Pagbalik naton, try naton nga malambot silang District Congressman Greg Gasataya and ang Philippine Coast Guard diri sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Salamat sa pagmonitor natin. Suarez Giking, Bia Jonathan, good morning. Tiraiza Las Piñas, salamat gid sa pag-monitor. Nonoy Andan, Elizabeth Malaka Gamala, Bryan, good morning sa tanan ko ng listeners and viewers sa ARB, especially Malaka family. Keep safe everyone. God bless and protect all of us against pandemic. Salamat gid. More power. Brayo Garay Araman, Tiraiza Las Piñas, gamonitor man family ko sa Sipalay. Thank you gid. Thank you gid. Andrew Wanites, ara siya. Lilia Taton, nag-monitor man sa Gardenville. Stay safe everyone. Susan Pahariliano, salamat gid. Jinke Dialagdon, good morning Sumbray. Kay Mr. B-Boy Villasor of CMOSIC Tural. Also to family ko sa Barangay Pananon DSB, kag ang EFC members. Sige. Thank you gid. Lipong, monitor man upod kay Madam Elma Lusok Polidario and retired Major Paterno Turalba. Derek Aport, good morning. Miss Simongkal, good morning. Kapangamusta kulang sila Nanay Lokring kag sila ni Virgie Ruho sa Estela na Carlota. Athea Kim Iriman Araman, good morning. Noel Hechanova, Virgil Pinda, good morning sa Silin Homes. Gamonitor gid sila Matilion, God bless. Christine Minyes Villalubos, Pilton Lipura, good morning. Christ Curry Paul Javier Tanatan, good morning Idol Bry. Sir, invite ko lang si Ma'am Pretty Dorel open na ang Cocoville Grills and Seafoods Restaurant sa Bangga Mayor San Enrique Kamuda. Tanan Sir Bry, welcome gid Aksyon Radio Bacolod. Of dalang si GM nyo mamunit kamo diri sir. Kag madlang people dira, you're welcome here diri sa Cocoville, Bangga, Mayor San Enrique. Madamo gid nga salamat Sir Bryce. Sige, thank you gid. God bless. Rochelle Paul Hensio Susana, thank you gid. Sige, ma-relax ko for a while, balik ko dugay-dugay. 8:36 mga kaksyon. Paki-share lang. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon,
may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Good morning kay Maho Mitano Lugo Luin, naga-monitor subong sa Cadiz City. Rochelle Fulgencio Susana, naga-monitor man. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Last 8:50 na. Good morning man kay Eileen Davis, naga-monitor sa aton sa nga pagpangalagad. Unahon talaga Dorsey Sir Librilla Abe, nagahulat-hulat sa aton sini nga tawag sini Matinion. Aksyon Hotline. At least makuha na to na. Maplastar na to una ang nagapinamangkot diri. I-check na to makaksyon ang Philippine Coast Guard sini Matinion. Nagahulat si Sir Ludovico Librilla, no? Para mapabalo naton sa publiko ang biyahe kundi gidla. Aksyon Hotline. Kundin gidla ang dumanggas, anong gabiyahe dito, ang non-essentials or essentials, ano nga sitwasyon mga kaksyon. Okay, sigurado naman niya ang Iloilo City, gidya mo kung dito kagadong ka sa Iloilo City, TYE, sirado gid, way isang biyahe. Pero kung gwa sa Iloilo City, sa Negros, sa Iloilo Province kaya, kumusta ini? Oo, damo bing sitwasyon sina. Sige, hulat-hulat kita. Waiting siya Aksyon Dorsa. Basi ma-contact mo si Matinion para mapabalot sa aton sa nga publiko kay may ara sang gusto magbiyahe mo, no? Padulong dito sa Iloilo mga kaksyon. Last 8:52 na sa aton sa nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Good morning man kay Sir Imbong Jocampo. Dira sa Maaw naga-monitor. Nagapamangkot man rin taga-Sumag kung kumusta ang update sa Sumag River. Di kagabi, kuha na ito kagabi. Rin na sa aton sininga linya ho. Online sa hotline. Sa aton nga linya, ang Philippine Coast Guard, si Sir Ludovico Librilla. Sir, Beng Aga, welcome to Aksyon Radio. Good morning. Sir, may aga man sir, may aga sa mga taga-palamati sa Aksyon Radio. Sir, I understand kay na 12:01 nag-umpisa na ang wala biyahe ang Iloilo City going to Bacolod kag Negros. Pero ka-confusing bala sir kung ano gibla ang biyahe sir, may ara Dumanggas to Negros. Anong sir?
Yes, sir. Kagina nag-start na sir nga wala biya. Nga nag-suspend sir ang travel ng person from Bredco going to Bacolod going to Iloilo City. So, atog daw sir, ang Roro na to, may araman biyahe sir from Bredco and Banago going to Dumangas. Kaya yung Dumangas rin di man sila under sir sa Iloilo City. Aha. Kag may ara man sang Dumangas, biyahe going to Bacolod, sir, kag Banago sa Bridco po ara man. Yes, sir. May ara. Aha. Ini mga non-essentials kag essentials, sir, ano? Ang biyahe sini. Yes, sir. Essential, non-essential, sir. Pwede ka lang mag-biyahe sa Dumangas going to Bacolod. Roro, ang problema kung diri kahalin, kung magpa-Iloilo City ka, kung gusto mo maglabay ka sa Dumangas, pwede pamangkot da pag-abot sa Dumangas kon makasulod ka tuya sa Iloilo City. Amo na gurong dako nga pamangkot na, sir, ano? Yes, sir. Kay siyempre sir ang Iloilo City, sir, meron sila travel moratorium. So, managaling sila masikita siya ginapanugyan natin sir sa mga traveler natin sir nga magka-facility sa Iloilo City nga mas maayos kahit pa-iway ng ano. Kailan po na yan sila sir magsulod sa anong pay-rate dito. Aha. Sige, amo nang klaro. Amo mo lang ging klaro namon, sir, kay kadamo gid sa nagapinamangkot kay may nagpinauli gid ibalik kay wala biyahe. Pero pagkabalon nila nga may amo sinati galalain sila kay pwede gili kasakay kang iban hindi gid man niya magkadto sa Iloilo City mo kundi Iloilo province sila kumbaga sa mga Ahoy sila iya sa mga kondiinto nga mga area to sa Iloilo province sa ilang kadtuan dapat mo amo na tani, sir, oo. Sir. Basta sir ang aton Banago, Bredco, going to Dumangas, may ara sa biyahe. Amo nang klaro gid kag vice versa ina. Hindi lang ta sa Iloilo City. Sige. Amo na, sir, salamat gid. May aga kag salamat gid, sir, confirmation. Sige, sir. Yes, sir. Welcome, sir, and good morning. Good morning. Aksyon Hotline. Kaya klaro na ha para clarix gid sa tanan-tanan nga nagapinamangkot sa aton kindi man ta kasabat gani man. Aksyon Hotline. Oo, sining biyahe nga ini halin pa ni kahapon nga pamangkutanay mga ka-aksyon. Aksyon Hotline. Sige, action doors ulay hunon ta si Congressman Greg Gasataya, no, kay nagahulat man siya sining nga mga tinion. May connection ini sa Bayanihan 3 nga ti ara na nakaplastar na dira sa kamera mga ka-aksyon. And ini ayuda para sa publiko, no, sa pungsod Pilipinas. Aksyon Hotline. Ayuda ini sang Pilipinhon mga ka-aksyon. Ano bala ang kapalaran sini? San-o tani ayhan matikman? Aksyon Hotline. San-o tani matilawan ang 2,000 pesos nga ayuda sa bugos nga Pilipinas mga ka-aksyon. Online sa hotline. Sa aton sining nga linya, Lone District Congressman Greg Gasataya. Sir, good morning. Welcome to Aksyon Radio. Aksyon, Bryan, may nga mo, may nga gisaton nga mga tagpalamatik sa aton nga mga kauturan, may nga gistanan. Kahapon, kagabi pa lang nalipay ng Pilipinhon, Bacolodnon, Negrosanon, sining nga pasado na sa House Committee on Economic Affairs kag House Committee on Social Services. Ining 405.6 billion pesos nga ti Bayanihan 3, which is ang 216 billion diri mo na ning ginahulat-hulat nga ayuda kong ano. Ano na gining kapalaran niya subong dira sa Kamara kong and after that kong? Action, Bryan, last Friday ginaproban nila namon sa Committee on Appropriations ang Bayanihan 3. Correct na siyang punto mo, daw mo ginahulat sang tanan, no? Ang paghatag sang ayuda sa tanan ng mga Pilipino na 2,000 pesos in 2 tranches, meaning 1,000. No? Tanan ng Pilipino, regardless of age, regardless of income, as long as ari ka sa Pilipinas for the past 6 months at buhay ka, maka-avail ka sa sining programa. Action, Bryan, no? So, ang sitwasyon sinisubong, nagsugod ang deliberations kahapon sa plenary. Nag-end ang debate last night. No? So ang ginaulat sini would be ang certification as to the availability of funds. No? Kaya muna ang discuss namon last Friday na magaulat sang certification nga maghalin sa Bureau of Treasury para nga ma-deliberate na
sa rather nga ma-take up na for second reading, Aksyon Brian. Maghambal kita, sir, nga adira na sa Kamara, meaning sa first reading, second reading, mga san-o ini, sir, if in case gidman, mga san-o ayhan, kay kabalo kita mag-adjourn ini June 5, may adjournment na kamudira, mga san-o ayhan, sir, makalampuwas in sa Kamara, kag makapadulong dito sa Senado, sir. Well, Aksyon Brian, ginadalian ni siya no? So kaya natapos na ang period of interpellation and debate last night ang matabo sini by today hopefully masulod-sugod na ni ang kung may mga amendments no, kung may luyag balaya may mga suggestions to ang iban nga mga kongresista kahapon so considera na siya masulod no. Ang pinakaginahulat na gilang siniya ang certification na magaling sa Bureau of Treasury as to the available funds na pwede ma-utilize para sa sining bayanihan 3 no so ginadalian din siya no kasi may ara man i-take up man ini sa Senado no after nga ma-aprobahan sa Kamara Aksyon Brian. So ang simpo ginalaot kini siya kasi by June 5 ma-adjourn ang Kongreso pag magabalik by July na no, for the SONA. So muna ginalaot kiti. Although at any time pwede na makapatawag special session ang Presidente if may mga urgent nga mga butang i-take up. Oo, makitaan taman din gani kong no, kay according gani sa report nga nabasa ko diri, mga 290 ya ka mga kongresista ang gusto mag-principal kag mag-co-author sini. So daw ka gatahos lang ni guro dira sa Kongreso, daw ay na problema sa Kamara, sir, no? Sa ako na paglantak sunday wala problema when it comes sa suporta kasi as you said 200 no binsana ang nagpirma. Ang last check ko kahapon was 270, today mag 290, so meaning almost pila na ka porsyento, 90% na siguro na no or more than 90% na ang nakapirma no Aksyon Brian. So ang panagid sini ang certification na maghalin sa Bureau of Treasury. Kaya pinaka-importante sini nga may certification na may available nga pundo nga pagagamiton for bayanihan 3. Kaya kung why na sa certification na may pundo nga available, paano mo ma-implementar yan ang karon na Maghambal kita magbasa kita diri Pilipinhon. So ano ni Sir Man? Like for example, abi sa sulod sang panimalay may ara nga tag 1-year-old abi, 5 sila kabilog, may 2 years old, may 4 and asawa bana. Ini sila tanan nga 5 maka-avail di sila sa tag 1,000 pesos for first tranche and another 1,000 for the second tranche kung do mo sina. That's correct. Aksyon Brian. Kay ang rationale sini sanggin file ni Speaker Velasco was that if you can recall sa social amelioration tukadamo problema tukadamo bila reklamo ang tupad balay nga nakakuha nga siya ng balay wala nakakuha palariyas lang sa Pilipino no then grabe ang requirements kramo sa kakakuan git medyo mapiot ang implementation sang social amelioration. That's why ipakamay na lang nga mas mangin mahapos no, meaning as long as Pilipino ka, as long as buhi ka, buhay ka lang tao kung anong edad o anong income tanan nga Pilipino. That's why tawag sini ayuda to all Filipinos no, para sa tanan nga mga Pilipino. Wow. Mayo no, tanan nga makit-an sa sulod sang puloy-an kag mayara sang immediate family mo na within the house kamo tanan makatilaw gid sini. Mo man lang aton gusto ipahangop sa publiko ta kay iban bas naganaghambal ang iban nga base ang nasinsos lang away tiway man lang. Para sa tanan gid ni Aksyon Brian, that is why nga ang DSWD amo ni ang implementing agency but ma-coordinate ni siya with the local government units para nga plastar ang implementation as well as ang data na magahalin sa gobyerno. Mayo gid ni no. Sige, amo mala nang amon na ko nga mapaabot kami diri sa aton sa Bacolod kag Negros. Kung ara ka sa Manila subong or virtual ka mo gihapon kong?
Mixed kami action by no mayara nga na-assign dito mayara man nga online kay limited ang makasulod subong sa plenary because of the situation no unlike sang nagigad nga tuig nga medyo allowed ang damo this time ginistriktuhan liwat because of the cases sa Manila. I see. Ari lang kung isa ka point lang kay 405.6 billion ang dapat i-aprobahan. Pero 216 billion lang for ayuda. Ang iban din nga mga provisions na butang di Kong may gamitan sila. Oh, that's correct action ba no? Ang 216 na muli siyang ayuda to all Filipinos meaning 808 billion. And then ang iban sini dumduman mo bla to last February to I think no or March atong kontrobersiya sa bahin isang pension and gratuity fund sa ngaton nga mga uniform personnel bla mga retirees so nagbutang dari 54.6 billion para ni sa mga uniform personnel nga mga retirees amo ning ilang pension and gratuity fund no para dirigalin ang ila sining pundo action bribe then mari man daw ginbutang close to 6 billion to 5.5 bala ko dito magsala sa mga teachers naton no iba ka laptop mga mobile allowance internet allowance sa mga dependent personnel no kagiban pa nga makinanglanon sa mga eskwelahan. So may include nga pondo. Kag ang assistance man wage subsidy sa mga displaced workers no tungduman mo to sa una nga may sa bayanihan 1 kag 2 nga dole camp na program. So may man naging butang diri as well as ang mga cash forward program under dole ang tupad naraman sang aging butang allocation no then naraman for agriculture kag fishery sector on the second phase may pundo man naging butang no so medyo damo ang included that's why nga about 405.6 billion but this definitely for COVID programs Bati kamayo gid at least gina-address gid sang gobyerno ta nasyonal no ang tanan nga kinahanglanon naton sining panahon sang pandemya. Kung ma-divert lang ko gamay, I don't know kung natag kasang ka comments sini, hindi lang reklamo sang taga Sumag o Sumag-anon si Barangay Kapitan Raddy Carmona and Pumuluyo. Sinim lang allegedly may sang reclamation and in fact hindi gid man mambal kita allege kita o nagid man katama nga may tampok sang duta da kag may nagtuhaw abi nga island dira sa may gimbuangan sang Sumag River. Anong imo sir nga opinion sino or may mabulig ta diri sir for Bacolod sir? I was informed na may hearing kahapon naging patigayon action by so what I can do is I can inquire from DNR kung ano na ang aksyon na ginhimo nila sa bahin sining problema nga ginpalabot no sang barangay council sang Sumag action ba kaya dapat may maproseso kang pagasundon may mga documentary requirements no kag much more ang manging epekto sinidira para sa barangay Sumag amo ni ang dapat nga i-address sang DENR action by so I'll inquire from them within the day. Amo na dira lang ko anay Kong salamat gid bayng aga Kong kag mabuhay kag Kong. Good morning. Salamat, Aksyon Bryan, more power sa inyo, may agad. Yes, sir. Aksyon Hotline! Okay, ang iban dira nga nagabusong subong, no? Hindi nyo lang pagpilita nga magwa sa temprano kung hindi pa man 9 months, no? Para malakip sa 1,000 pesos. Aksyon Hotline! Amo na naging klaro daton dugang kay amo na nambal naton sa risin-ogin ang makabaton sini. Amo nang bal ko gani kagabi sa inyo nga bisan gani ang tag-iya sang kuan sang BDO, tag-iya sang Metro Bank dira, ang SM, makabaton sang tag-isa kalibo or 2,000 nga ini. Basta Pinoy na Pinoy ikaw, dugong Pinoy mga ka-aksyon. Ginhimo nila kay para maibsan ko sa Tagalog pa ang hinanakit sa mga nagliligad to nga tag 6,000 tong iban way nakabaton nga dapat makabaton man galing kay kaysa daw layo ka sa luwag. Prang kang istorya may mga pamulitika gin man to nga gamit ka mga ka-aksyon ti subong dapat sa lalamahon. Okay gid no? Mayo man gani ti mo nagaling subong ginahulat pa
ang treasury dito kon din sila makapulot kag makakuha kwarta ngay panagtag. Ay diyahan na sang pungsod daw mahilig man ta magpinangutang. Ang Pinoy mangita na ideya, kita mo bisan waywaay nagid basta birthday kay naga sa ulog kita mangutang tatuho. Para may idulot kita sa mga bisita pagkatapos birthday mangutkot ka sang bagol mo kung anong ibayad mo. Kung jutay dulot mo bisita mo yaw-yawon ka pablawag talikod na ano man tong klase luto. Tinanad na kita na sa mga utang diri sa pungsod Pilipinas. Pero salamat sa gobyerno nga ginaideyahan nila makatilaw-tilaw man kita parte to sa Sumag River day tayo ipa-check ba ni Congressman Greg Sataya, no? Pa-check nyo man. Actually, i-try na ito nga lang buton karon man nga adlaw, karon sa gabi, ang DPWH man kag ang Philippine Reclamation Authority o PRA mga kaaksyon, kag ang DENR mga kaaksyon, OBO rather, ang OBO, Office of the Building Official sa Bacolod. Kay sundon ta na para at least makulo-kompleto tani nga to lang naman diri masanagan init tanan kung ano ginabalang kwanda ano nga island da nga katabo da sa may Sumag River da. Last nuwebe na pagbalik naton damo patana aman sinyo. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio. Ini nga balik. Si Mary Hope Cordova, kung damo kamo sa inyo pamilya, batunon gid tag 1,000 kada isa. Kada isa gina kon pulo kamo dati 10,000 na. Good morning sir, pwede follow-up question ano ni panghatag Filipino as in per person? No. Okay, Jocelyn Libo on this puho. Okay, salamat. Kada person na 1,000 pesos. Di kon 15 mo bilog sunod balay nyo 15,000 batunon nyo first tranche Last 9. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, kantayin na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad sa 9:27 na mga kaaksyon. Good morning kay Sir Alex Montesa. Gina-greet siya lang sang good morning. Ang sini nga makilala si Madam Vanessa Mayo kag Mrs. Alvarez of Barangay Tango, Bacolod City. Thank you and more power. Sige.
si Manong Inting Areman, MPD Piloriana, naga-monitor man sa Sipalay. Thank you, Gid. No? Sige, ang oras ko medyo kulabo sa giban mga ka-aksyon. Upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager sununa magbanwa sa technical side, we have Aksyon Nelmar Madera and Aksyon J by kinaman ang aton sining IT expert. Nangin kabahin man sa aton nga pagpangalagad Aksyon Dorel Kabato. Standby karon na sa iban nga mga programs sa Aksyon BBB karon sa odto mga dramas na ton kagbag karon sa Pon Aksyon Reports Afternoon Edition. Ha? Sa Aksyon Firing Line karon na maghilibati taliwat mga kaksyon. Talos ka pangalagad sining aga sa ngalan sang regular nga anchorman. Aksyon Art Tayhupon ini naman sa Aksyon Bryan Morden. Nagapasalamat gid una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good morning. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.